Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Lunes, pizza 13 na bulan sa Gunyo tuig 2022. Anano naman ang mga balita kag isyo nga aton arangkadahon karon nga adlaw. Aba, presyo sang gatong masaka naman kung may sulusobra ang bulsa kag ganansya tughong na. Ano ining nagakatabo dito sa Cebu? Ang mando ni Gobernador Garcia kag DILG Eduardo Anyo aba magkatuhay gabinungguanay. Padayon wala untat ang diplomatic ga protesta batok sa China. So da wala untat dire sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental ang inukatay sang pila ka mga nagligad nga administrasyon nagapadayon. Mulumubuon na kamo. Agod nga padayon matuman ang ginpromisa sa inyo sini pumuluyo sa banwa kag siyudad. Ini mga balita kag isyu idulong sa aton sang D3. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:36 ga sala-sala ang PNP sa Cebu nya sinong patihan ta sini ang ginaduso kag advisory ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia ukon ang mando sang Departamento sa Interior and Local Government nga si Eduardo Anyo. Gabalis kadanay mong gabinungguanay. Kumadumduman, nagmando ang gobernador. Nyahoy, pumuluyo sang Cebu, pwede na nga maglagaw kamo sa pampubliko nga lugar nga wala face mask. Amuning mando. Di kon mando gani sang local government unit, ginarespeto ina kay mas nakahibalo sila kung ano nagakatabo sa ila banwa, sa ila syudad kag sa ila probinsya. Ini ginbase sa mando ehekutibo na number 16 nga gin-isyo ni Garcia. Ari sadya karon nagligad nga simana kumadumduman, nag-isyo man sang mando ang sekretaryo sa Department of Interior and Local Government, siling niya sa kapulisan, dakpon ang wala nagasok-sok face mask dito sa Cebu. Bangod sini, naalang-alang yang kapulisan niya sinong patiyon ta sini. Pero may mando man si Police Regional Office 7 Director Police Brigadier General Roque Eduardo Biga nga dapat magsuksok sang face mask sa pampubliko nga lugar. So may mga pagsalangisag ang nagakatabo sa Cebu. May mando ya, may mando ehekutibo ang gobernador, may mando man ang
sekretaryo sang DILG, may mando man na mataas ka opisyal sang kapulisan. Kag ara karon gadua-duha man ang hipe sang kapulisan dito sa Cebu. Abi pungkoin nyo na. Gabi nung guanay ang mga isyu nyo. Gabi nung guanay ang mando ninyo. May mando ang DILG, may mando ang local government dito sa Cebu. Daw hindi mag-intindihanay. Hapos gilang na ang komunikasyon kadasig. May mga cellphone kag iban pa. Pwede na ya mahambalan nga daw wala gabi nung guanay bala. Nga daw wala nagaintindihanay ang DILG nga amo nagakapot sa local government unit. Gbaliskad ang mando sang gobernador, mando sang DILG. Gasinumbaganay. Hindi mayo pamatian. Kapos gilang sina, pwede gilang magtawganay, pwede gilang ipaatag sa isa kag isa nung mayo, sige o kung hindi. Sang sa magwa pa, sa mga balita naging controversial pa, ang balita Pismas dira sa Cebu. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:39. Mabalik ako pagkatapos ini. Life Extension. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa faktor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale,
COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, cut. Philippine Standard Time, las 6:45. Pito kaadlaw lang ang ulot. Liwat naman magapasa ka presyo sang gatong. Porte na ni ang aton sini mga driver puerting huding-huding. Subong kung may guluganan siya, tugong anay sang gasolina krudo. Kay posible boss, maibwal naman ang presyo sang gatong. Sa iba naton nga mga kaprobinsyahanan, kung ang report sang pisto nagligad nga simana ang aton kuwaon, naguntat ng iban biyahe. Ang iban tibasi may abilidad man niya, nga pwede makatrabaho, panday, kag iban pa, ang malain kung maguntat ka biyahe, kag wala ka na income, kag amo lang ini ginasaligan sa pamilya mo, gutom ang pamilya mo. Ti untat ka biyahe, kay ti wala man kuno ganansya mo. Pero kung nagabiyahe ka, may jutay pa ka nga gamit-gamiton, pwede ka pa ka pulo pamahaw, pulo panyaga, panyapon, amo lang galing na ang remittance mo, kulang-kulang resto, ganganga ang mga operator. Tibos, liwat naman, magaibwal ang presyo sang gatong gasolina. Siguro lapit-lapit 2 pesos o kung 150 o piso kag 50 sentimos ang saka. Bao dako-dako ya ang diesel hasta 4 ka pisos, 25 tubtob 50 sentimos kada litro. Bao dako-dako pila na subong, sobra 80, dugangan mo sang another 4, lapit 5 ka pisos, 85 sa masunod nga Martes kung may ara pagid, base kung maglabot sin. Siling sa Department of Energy, siling niya daw hindi mangguro nga maglabot gid sin tagsa kalitro. Inaya nga pala bangkutanon, galutaw pa sa tugabang. Kay purte na, wala untat na ang sakay. Ang ginahulat subong San Omarulbak. Amo man ng tsansa mo nga kung sige-sige ang saka sang gatong may tsansa man nga magrulbak. Galing, depende ina sa pangkalibutanon nga merkado. So siguro, ang aton mga opisyal dapat na magsapol, magpinungkuanay kung anong mahimo. Kay ining pila ka mga paghatag sang bulig daw panghampol na, daw banid na. Hindi panglawigon ina nga magamit sang aton mga driver. Dapat ya may planong gobyerno kung anong himuon nga masagang kag mabuhi ang mga driver. Kay wala ta mahimo mo mitlas tanto nga kung maghagad matapudag-pudag sa dalan, wala ka magyapon mahimo, kay sigihon man niya mo sang international nga merkado ang presyo. Hindi ka man niya kakapot sa presyo, kay dito man niya sa pagkalibutanon nga merkado. So siguro, ang aton gobyerno nasyonal,
Magimo sa tikang duha ka bagay lang. Ibalik ya ang Oil Stabilization Fund nga pundo sang gobyerno. Ikaduha, kon kakasonya ang Oil Deregulation Law. Ikatatlo, kon imando nga kakason ang excise tax nga para sakon imposible. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:49. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga trabaho kasubong sa construction worker. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi pinagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sunod, ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga Standard time lasay 55 na wala gyapon sabat ang embahada sang China sa diplomatic nga protesta naman sang pungsod Pilipinas. Nagligad to may protesta siguro ginatos na pila na ka protesta ang ginpadala sang pungsod Pilipinas sa pungsod China. Nagaapila gani nga kung mahimo hindi nyo man hagad labugay ang baybayon nga sakop niya kung aton pamatian. Ang desisyon ang korte pangkalibutanon nga iya sakop sang pungsod Pilipinas. Galing ti wala man ginarespeto mo sang pungsod China. Ti ala si naman diplomatic protest ang ginapadala sang Pilipinas. Amak mo labugayon kada. Nagligad to mga 300 ka sakayan dagat. Nagligad nga si mana isa kagatos ka sakayan dagat. Kalabanan sina pangisda. Isa ga duwa-duwa na ko mo. Dumdum ka mo nga ga-import kita isda, galunggong. Damo naging kuwaon nga isda sa pungsod Pilipinas. Ma-import pa kita, ga duwa-duwa ko nga base ang galunggong na dira man nagalin sa West Philippine Sea, kag ibaligya sa China sa aton. Ginagisa kita sa kaugalingon tang mantika, aton nagid. Sus, ginabakal pa naton. Kay man ang ilayada nga mga sakayan dagat, kumplito na yan mo. Ang silingon, ang standard sang pagpanagat ya porte. Dasig makakita isda. Kay gagmanggad dira, sa baybayon, porte nga manggad. May mga espekulasyon nga may mga manggad pada, may mga uwil pada, kag iban pa nga manggad. That's why nga daw hindi magbiya, kag daw hindi paghihatag sang China, hindi pag-untatan ang hagad labugay sa West Philippine Sea. Di aton halalanta protesta, diplomasiya, protesta. Wala tamay mo. Di ang bagong presidente mapungko, si Bongbong Marcos, daw medyo ang iya sining tindog, daw medyo lapit-lapit, apin man sa pungsod China. Pareho kay Presidente Rodrigo Duterte. Galing wala kamay mo Luyag man naton kag siya di makigabyan kagid. Man afraid, hadlock mo. Magira ka sa China, mapusa ka. Tiyan mo na, hasta lata sa protesta, hasta lata sa diplomasiya. Kulang na lang, maluhod ka sa pungsod China. Kalain. Action Radio Philippine Standard Time, lasay 58. Babalik kami pagkatapos ini. Life Extension.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya ginagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sunod, ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar. Bacolod. Aksyon Radyo Bacolod. Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga Aksyon upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Life